Councilor Claudio Jesus Puentevella sa Bacolod City nagapangayo pasaylo sa publiko. Apang wala ini nagapangayo pasaylo sa iging sumbag na si Councilor Dindo Ramos. Wala ini ginapabugal ang natabo apang wala man ini hinulsol sa iya nga ginhimo sa pagtindog para sa iya kinamataro. Aring balita. Nagapangayo pasaylo sa publiko si Bacolod City Councilor Claudio Jesus Calao Puentevella matapos ang natabo nga ginamo sa sulod sang konseho sang syudad sang Bacolod. Apang wala ini nagahinulsol sa ginhimo nga pagsumbag kay Councilor Dindo Ramos. Sa aton pumuluyo, gapangayo ko sa liwat pasaylo. Nahuya ako sa natabo, but I have to protect my dignity. I have to protect ang akon pagkatao, no? At siyempre may kabataan man ko, no? Panaysayo ni Puentevella, sang nagpatawag sang recess, una niya nga nakita nga nakahanda ang inumol ni Councilor Ramos. Butang nga ginkainit niya kagin palapitan si Ramos. Dugang sini, nabatiin niya nga nagsinggit si Ramos, kagolpyada nga nagpanulom ang iya panulukan, kagin sumbag ini. Ginamba naton, why ko to naplanuhan, and it was actually either akong maigo or siya maigo, no? Kasi ang inumol niya una, panganisa ako na preparar, no? Depensa ni Puentevella, ginadaog-daog siya sa konseho kag ginapakigbatuan lamang ang iya kinamatarong bilang isa ka opisyal. Handa man ini nga tubangon ang mga kaso ni Ramos. Sa pungulay, maiguan ka, maunahan ka, ma-file ka na lang kaso, no? And I will prove to the courts, no? Ginangkat yaman ko. It was self-defense, paunahay, no? Paunahay, no? Tapos clearly, kita niya man iya inumol, una pa gani sa akon. Ginakabalak ni Puentevella ang seguridad sang iya pamilya matapos masobra 4 ka beses nga naglabay kuno ang kapulisan sa iya sini puluyan. Huwag ko katulog sa insakto, kay kaapat ginbisitahan sang pulis ng balay ko. Kadua sa balay sang akon amay, iloy ko di ang nabilin, no? Dire nga balay. Kaduwagin katuan sang pulis, kagang akon nga balay sa barangay Bata, kaduwa man ginsulod, gin katuan ka pulis, no? Back to back ang dala.